niya guro, arapang iya nga drive, ang urge siya nga kawaton. Pag tunga-tunga, paglabay kay ng nil, ay do ka sala, sige mo, kay bilis. Hindi daw kakapoy, gali mag-bike ka. Bilin ta niya. Bilin. Te, sinadaga pangita. Sige lang kayo post na sa Facebook para maano. Sige. Okay. Mabawi isang tag-iya. Kay Ray Marioga dira, good morning man. Kay Alex Montesa, Maria Luisa Luing Melos. Good morning sa Mama Luing. Ma'am. Athea Kim Riman. Kay Kelly Gord Nedco. Sol Lama Barnat sa Warika Bacolod. Greet niya lang ang pamilya niya sa Barangay Handumanan. Yes. EJ Laho. Kag, of course, araman sa tayo, Ma'am Vanessa Mayo. Kag Jinky Dialagdon. Magatan gyapon. Evsmart Tadeo Salcedo. Hi. Kay sige, go action Nga may aha ito. Kelly Gord Nedco, good morning. Dira sa pamilya Okden, Kagilaran sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Rafael Tribaco Saho Jr. Good morning, man. Watching live from Florida. Of course. Tita Mimi Martinez and Uncle Victor Martinez dira sa may Tampa, Florida. Tita Marge, good morning, man. Martin Aliling, good morning. Kay Leda Zamora Yamagishi, Ohio gozaimasu, watching from Tokyo, Japan. Yes, kagay amigo na feel along sa gay, kagay Ma'am Eleanor Kay Fukuda. Maninay, Eleanor Fukuda, good morning. Yes, good morning dira sa Tokyo. Yes, kay Mario Bacalco Erad, good morning. Monitor lang sila kuno sa Canson Subdivision, La Carlota City. Salamat. Delphine Huligen Lamayo, Family Lamayo, Arab Vista Alegre, Joan, Gina, and Manilin. Good morning. Si Juan Nalaktawan mo, si Ruchel Evangelista. Greet ko siya. Nag-greet mo siya. Yes. Wala ko lang inbasa ang hambal niya, kay do mabuyagan ko na ka. Sige. Yes. Sige. Dapat ikaw nagbasa eh. Kaya para din di ba lakwat bang ko, Arim? Sa din ka na to. Ian Kabatanya, good morning. MJS Candido Hildor sa Barangay Sumag. Action Idol Jane. Jane? Sino si Jane? GregUstiniani Puertas, Si Jane sang Sumag. Sang Sumag. Si Jane gali sang Sumag. Ay, sus na. TPC Milaluna Libuna Gonzaga ne. Gonzales, kaya hindi kompleto sa akong Gonza lang eh, no? Pa-shoutout ko na sa Alagad Radio, dira sa Banon sa Hinubaan. Good morning ko no kay Emma Abaluna, halin kay Jinky. Yes. Ari si Maninay Eleanor Fukuda, good morning. Yes, oo, sino to kanina itong sa tuwing tamyota, si Leda to yan, no? Leda Yamagishi. Yes. Sakay dira sa Alagad Radio sa Banwa sa Inobaan. Good morning dira sa inyo. Mark Joseph Tiad. Good morning lang sa family Tiad sa Bulata sa Kawayan. Sakay classmate ko Teresa Linaha Kayaw, maayong aga dira sa Bago City. Yes. Sakay Jack Dinila sa Bago City man. Good morning dira sa imo. Sakay Kapitan Jojo sa Kwanbala sa Barangay Kabog. Oo. Good morning dira. Good morning. Kagay sino pa? Mera ka pa da? Si Melaluna Libuna Gonzales, sa hambal niya pa shoutout ko ng Family Gonzales sa may San Rafael Hinubaan. Ang Hinubaan wala ka very peaceful gid action mo no. Ba? Yeah. Ito ka to nagligad eh. Kanto lang ito po. Rafael Tribaco Sanjo Jr., good morning. Watching live sa Disney Fantasy. Wow, Sino ang Disney Fantasy? Disneyland, guro eh? Guro eh. Disney Fantasy. Lita Dayap, good morning man. Salamat sa pagpamati. Of course, Lieutenant Colonel Romeo Vargas, dira sa Himamaylan City, sa police station. Lieutenant Colonel Lowell Garinganao and Maninoy Major Wilfredo Benaman Jr. nagapamati man. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal.
Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong mga balita lokal, kalakip ang syudad sa Bacolod sa 5 ka lugar sa Visayas kag Mindanao ang ginakabig sang Octa Research nga areas of concern. Ang record nakuha sa sulod sa 7 ka adlaw kon halin Hunyo 15 to 21. Magluwas sa Bacolod, ginakabig man nga areas of concern sa sulod sa 7 ka adlaw nga record sang Octa, ang syudad sa Davao, syudad sa Iloilo, Cagayan de Oro kag Tacloban. Apang laing nga balita bangod sa karon, nagnumo na ang growth rate sang bag-o nga kaso sa syudad sa Bacolod, syudad sa Iloilo, Cagayan de Oro, Dumaguete kag Butuan. Nag-issue naman sang memorandum order si Governor Bong Lacson may kangtanan sa Pfizer-BioNTech vaccine rollout policy para sa mga banwag syudad sa Negros Occidental. Sunod sa gobernador, umpisa ng pabakuna sa Pfizer sa Hunyo 28 tubtob Hulyo 2. Nasaad sa memo ni Lacson nga ginpermahan Hunyo 22 nga ang mga persona nga nalakip sa A1 tubtob A3 priority groups lamang ang dapat nga bakunahan sang Pfizer. Kinanglan man nga sumitaran sa tagsa ka mga LGU listahan sila mga vaccines on or before 5 p.m. sa Hunyo 24 kag ang Negros Residences kag Teresita Halandona Provincial Hospital amo lamang duha ka mga lugar nga patigayunan sang pagpangbakuna. King kalipay naman ni Governor Bong Lacson ang matamat na pagsanyog sa COVID-19 vaccination compliance sa Negros Occidental. Suno kay Lacson, dako na bulig sang memorandum order nga gin-issue sang Hunyo 15 angot sa mga pagsunundan sa COVID-19 vaccination rollout sa mga local government units. Apang iklaro sang gobernador, kinanglan pa sang mas plastado ka banasig nga vaccination. Iniagod malambot ang target nga 70% sa populasyon sa probinsya nga mabakunahan kontra COVID-19. Sa karon suno sa gobernador, unahon anay panagtag sa mga LGUs na nabilin nga Sinovac vaccines antes gamiton ang Pfizer. Duga pa ni Lacson, gipasalig sa gobyerno nasyonal nga mas madamo nga bakuna mag-abot sa probinsya sa bulan sa Agosto karon nga tuig. Kakulang naman sa kooperasyon sa publiko ang isa sa ginalantang nga rason ni Governor Bong Lacson kung nga nagapadayon ang pagdamo sa aktibo nga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Sunod sa gobernador, liwat naman nga nagbalik ang sunod-sunod nga pagsaka sa kadamuan sa COVID-19 active cases. Dugang pa ni Lacson nga siya ang magapauli sa syudad sa San Carlos, may mga lugar siya nga nalabayan sa nabukid nga kabarangayan nga may mga tao nga wala nagasuksok sa face mask. Bangod sini natala na mag-issue sa memorandum ang gobernador address sa mga lugar nga may madamo nga kaso sa COVID-19 agod ipatuman ang mas estrikto nga health kag safety protocols. Cases, we have more active cases again, no? The trend of going up and going down and we're going up again. No, I think it's more of lack of cooperation, especially there are certain areas where people just really aren't face mask. Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Nagapakita naman sa datos nga 13 ka mga COVID-19 suspects ang nalubong sa Andumanan Public Cemetery umpisa bulan sa Abril tuig 2021. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ang mga ginlubong ang makabig nga COVID-19 suspects bangod may mga sintomas apang wala na paidalon sa RT-PCR test. Ginpahayag ni Familiaran nga nasunod sa Omnibus Guidelines ang paglubong sa mga COVID-19 suspects nga dapat malubong sa sulod sang 24 oras o kung makremate. Dugang pa sang Vice Alcalde, ini nga mga COVID suspects ang dapat malakip sa statistics sa sang syudad. Sa katapusan nga balita lokal, ginpangabay naman ni Barangay Punta Taytay Kapitan Lea Palma ang kooperasyon hindi lang sa mga residente sa nasakupan nga barangay kundi sa tanan nga Bacolod noon matapos nakasugtan nga magsira ang tanan nga beach resort sa Hunyo 24 nga adlaw sa ilang kapistahan. Sunod kay Palma sa hinuon-ano nang ginpatigayan kaupo ng mga pila ka mga city officials kag kapulisan nakasugtan ang pagsira sa mga resorts kay hindi pagpatigayan sa mga aktibidad para balikawan ang posible paglatnanay sa COVID-19. Dugang pa ni Palma, personal ini nga nagakadto kag nagaistorya sa mga beach resort owners nga ginareport sa iyang nagabaton sa sobra sa gintalana nga kapasidad sa ila resort. Palayag ni Palma sa iban nga mga inadlaw nga bukas sa mga resorts, istrikto nga ginapadumdum kag hugot nga ginapatuman ang 30% capacity sa buligman sang kapulisan. Pilipinas kag Vietnam mahimo hindi pa malambot ang herd immunity sa masunod nga tuig. Samtang mandatory vaccination mabudlay ipatuman suno sa eksperto. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Don't not just throw away questions and statements. Kasmarang aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ay, good morning dira kay Kagawad. Sa Aboso. Kagawad! Good morning. Good morning, Wad. Kaya gliwat kami yun, tabla si Kwan. Dito na to Si sa man. Gusto ko Aksyon may Felix, saot. dito to sa man. Nagawa na siya? Nagawa siya, nagawa. Ay, kasal, Kami yun to sa diba? liwat, happy birthday. Tapos sa Happy- on air pagid karon ha? Happy birthday, Aksyon Felix Campaniel! Happy birthday to you. Happy 75th birthday. 72? 70. Pero may lang salaw. Pero may ka lang bala sa Ano lang laik. sura? Ito 75. Ikaw bala gina-advance mo gid. Mak mo advance, 3 ka tuig. Dawagin patamaan mo man siya ba? Kaluluoy man sa tigulang. Tigulang. Alam ko yun sa tigulang. Good morning ko na dira sa pamilya Sarona sa Murcia. Halin kay Leda Zamora Yamagishi. Good morning dira sa pamilya Sarona. Mamay Sarona. Mamay Sarona. Ano yan si Major Sarona man? Sa station. Kay amigo ko Arnel Estrada. Yes. Good morning sa imo. Good morning. Pulis man ni siya. Ha? Si Arnel Estrada. Oo. Ba't ano ni sila Ano yan ni ni Joseph Estrada? Joseph? Kay Larissa Ababa, ginapatamo yun lang sa mansilingan ang pamilya kag ang iya nga magulang. Do imo, ino nga mamilya. Kasama nilian. Pilton Lipura. Good morning dala sa imo. Kag kay Bia Jonathan, Ricky Rombo Gonzales. Yes. From Hinubaan. Uy, do tanan na taga Hinubaan, nagatanaw, nagatanaw kaga pamati na sa. Kasi may executive order na si Mayor Base Strau. feeling ko man. Si Mayor Nga kada adlaw mamati kita action radyo. kay DJ Kuya Arcoyo Rebatado. Sud po niyo Jeffrey. sige, okay. Sir, good morning Good. and ma'am. Yes.
Mary Joy Camero dira sa Hong Kong. Good morning man sa imo. Hello. Go. Kay Delmar de Quina, watching from Miami, Florida. Salamat. Pinky Teruel, of course. Stay safe and thank you. Araman, si Ma'am Ana Sinoro. Good morning. Mary Joy Camero. Good morning, Manong Boy and Eden. Razel Gomez, Enrique Brombo Gonzalez. Pa-shoutout ko na sa pakaisa niyo sa Morsha Alpimulyon. JB Desilio, good morning, Reverend Father Alfredo Gamarcha of St. John the Baptist Parish, Sangbago, and Ma'am Ann Torres of City Population Commission of Bago City. Advance Happy Fiesta, Bago. Saan ang fiesta sa Bago? Boss eh. Boss man. Actually, kuha na sana ang, ano bang San Juan de Bautista? Oo. Kaya ang patron saint na sa Bago. Si Okay. Saint John the Baptist mo. Okay. Saka, kilala ko niya si Juan, si Ma'am Ann Torres. No? Siya ng City Population Officer. Yes. Remia Garcia, good morning man. Kagkaya Ana Sinoro, of course. Jesselyn Andrada Tiangson. Richard Daid Pacheco. Sino ginag-greet ni happy birthday? Hindi nakigreet lang happy birthday si Ma'am Nakigreet. Ana. Okay. Oo. Dads Aberia. Sila Riza Ababa, Pao from Mansilingan. Good morning. Mayo kay namin, no, June. Ang kanang problema kagabi. Subong nga namin nagsugpo naman nagkakadulo. Signal nyo sa radyo, tapos gaburot, gulpi. Ano naman ang problema? Kay Bella Villaruel. Hi. Ga-practice ko no si Doc Juan, si Doc Mayo ga-practice. Kay Migo ko Reggie Obando, good morning sa imo kagawad. No, Jeanette Delino sa Ino DJ. Yes. Hendrio Hisuna, Pamilya Hisuna sa Barangay Linawon, Kawayan. Good morning, Kawayanan. Yes. Kag Rochelle Evangelista, of course, Aragyapon. Good morning ko kay Father Amber sa Talisay Concepcion. Migo ko nga pare daw. Nagibigit tanay ni kay Father Amber mo. Father Migo Amber. kami sa Concepcion, isa na-assign. Correct. Migo kami ni Father Amber. May mag-football ano. ni. Uy, tuod. Bangga. May mag-football ni. Wala football player ni Father Amber. May namin tanayaw. Siyempre, kaya rin ka sa Bacolod. Hindi, yung mga pare. Hindi nga kilitanay kami sinagapong. Hirap, danay naman kami to sa. Ito lang magtawag ko sa imo kay mga pare. Ito food ko. Okay. Balukwari ako sa mga companies. Balang Yes. we should ano na. Wala ka nagpari, no? Do tayo lang. Labugay kita ni simbahan. Labugay kita ni simbahan Katoliko. tani, oo. Do permi kita ni mabalita. Do ikaw siguro tani pinakasikat nga pare. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Tanan guro ko taga Bago. Hindi gali ka sarang ang 30% capacity man sa ano kay ti pangitaon kagid mo sa mga tao. Pati to sang wali ni Father Boy, Galing kay ko na hindi ka makuno kung magpare, hindi ka man makapare sa imo lugar mo. Amo na. Because a prophet is not welcome to in his own home. Ti sa Pulupandan ka eh. Hindi ka sa Bago, sa Pulupandan. Hindi ka damo lugar sa Pulupandan mo gibutang. Oo, kay do ano. Kada mo sing assign mo sa ako sa Pulupandan mo gid kuya. Ati sa Talisay ka na lang. Damo sa problema mo Suzette Alunan, kag Merly Gonzaga. Good morning. Terry Sempron Yong, kag kay si ma'am, si teacher mo, ari po. PM lang siya ni Eden kung makalagaw ka bago Tomki para ka preparar ko. Preparar. Hindi ka-chat kami gabi ni Teacher Romel. Ni Ma'am Melos. Malam ako, gina-joke-joke sabi ko, pero may makuga pa south, ma'am, dason manyaga ako sa inyo, bo. Nagambal siya dahil nga, basta pabalo lang kung kayo maprepara. Wala problema. Amo nagali ka ambal ni teacher mo, Romela. Oo, nag-joke-joke. PM lang Aksyon Edit. Ikaw lang gali iya, wala kami di labot. wala kaya labot. Wala kami di labot, gali iya. Ako lang. Kami iya kung magkadto, hindi sila kinanglan magprepararya. Oo. Gulpe na lang. Hambal ni Suzette Alunan, Sir Boy, ang itsura mo daw si Father Efren. Sino nga Father Efren man? Ara na ko na. Ate, sige. Sino nga Father? Hindi ko na yung pamilya kay Father Efren. Standby sa mga balita national.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag sang think tank group nga kalabanan sa Asian countries, mahimo malambot ang herd immunity, lakip nang mahilway sa mas makalalaton nga Delta variant sang COVID-19 sa masunod nga tuig. Magluwas lang sa Pilipinas kag Vietnam nga ang mass vaccination na bilin ikumpara sa mga kaiping nga pungsod. Sa report angot sa vaccination rates in emerging Asia nga nakapost sa ilang website, ginpahayag sa United Kingdom-based nga Pantheon Macroeconomics nga ang herd immunity mahimo malambot kung 85% sa populasyon ang mabakunahan, lakip na ang paghatag konsiderasyon sa Delta variant nga na-detect una sa India sa noong Pebrero. Inalantaw nga malambutan pa sa 2023 ang herd immunity sa Pilipinas. Ginpahayag naman sa isa ka infectious disease expert nga mabudlay kung himuon mandatory sa publiko ang pagbabakuna sa COVID-19 vaccine kasunod nga available nga mabakuna na ipaidalong pa sa emergency use authorization. Sunod kay Dr. Edsel Salvania, Health Department Advisor bilang doktor ginaswestyon sini nga ipangop sa tao kung ano ang importansya sa pagbabakuna nga hindi lamang maghatag proteksyon sa nag-avail sini kundi sa iban pa nga tawo. Una diri paandaman ni Presidente Rodrigo Duterte nga arestuhan ang mga persona nga magpamaliban nga magpabakuna batok sa COVID-19. Ginanunsyo naman sa Estados Unidos kay isang Pilipinas sa mga prioridad nga makabaton sang porsyon sang idonar nga 55 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine. Sunod sa embahada sa Estados Unidos sa Manila, makuha sa Pilipinas ang bakuna paagi sa COVAX allocated portion subungan ang direkta nga donasyon. Sa report sang Reuters, magabaton ng Pilipinas ang 16 milyones ka doses alin sa US paagi sa COVAX facility. Ginanunsyo naman sa DOH nga may 2.2 million doses ng AstraZeneca vaccines gikan sa COVAX facility ang nagdaabot kahapon nga adlaw sa Health Undersecretary Mirna Kabutahe. Ini nga bakuna para sa mga health workers, senior citizens, may comorbidities kag indigent population. Ang Pilipinas ang una na nga nakabaton sa milyones nga doses ng bakuna gikan sa COVAX. Magluwas sini ginpahay ni Kabutahe nga may Moderna vaccines man nga magabot sa pungsod subong nga Hunyo. Samtang ginpahay ni Kabutahe ang pagbakuna sa mga menor de edad kontra COVID-19 na magadepende sa supply sa bakuna diri sa Pilipinas. Samtang gininyo naman ni Senator Grace Poe ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga maghimo sang marasig nga aksyon sa pangabay sa probinsya sa Iloilo kay man pagid nga mga local governments nga yara sa mataas nga risgo nga dugangan ila resources para sa COVID-19 relief agud sa pagbulong sang nagadamo karon nga mga pasyente. Ginsulit sang senador ang panawagan sa pila ka mga local executives nga mga lugar sa gawa sang National Capital Region ginakabig bilang COVID-19 hotspots dapat nga hatagan sang prioridad sa vaccine distribution agud nga matap na ang paglapta sang virus nga naglapta na sa madamo nga probinsya. Sa pila ka mga areas nga na-eksperyensya sang COVID kung pagsaka sang kaso sang COVID, ang mga ospital ang tuma na kadutay sang ilas ni nga bed capacity samtang ang mga medical personnel, mga kwarto, mga katre kag tanan nga equipment ang kaubos na sa pag-atipan sa mga pasyente. Sa kaso sang Iloilo, si Poe nagpahayag ng Iloilo Medical Society ang pangayos ang bulig sa gobyerno nasyonal angot sa kinanglanon sang dugang mabulong, bakuna kag medical frontliners samtang mga hospital beds ang napuno na kag wala pa makabatong sang reimbursement gikan sa Philippine Health Insurance Corporation. Iapelar naman sa Department of Labor and Employment ang pagpalipot sa quarantine period para sa returning overseas Filipino workers nga ginbakunahan sa luwas ang pungsod. Sunod kay DOLE Secretary Sylvester Bello III, iapelar sini nga kung mahimo, tubtub pito na lamang kadlaw ang quarantine period sa mga returning OFWs. Una ginanunsyo sa gobyerno nasyonal nga ginpalipot na ang quarantine period para sa mga OFWs nga nabakunahan na diri sa Pilipinas sang pito tubtob na pulo ka adlaw. Apang wala naman malakip sa bago nga pulisa ang returning Filipinos kag foreign nationals nga ginakon nakakumpleto na sa bakuna sa abroad. Sa kanabusan nga bayan sa aton balita nasyonal, ginasuportahan ni Senador Win Gatchalian ang pila ka matikang nga hatag sang pagtamod sa interes sa mga konsumidor batok sa mga nagapang-into kag nagapanunto nga pamagi sa pila ka financial service providers. Suno kay Gatchalian kinahanglan nga magdihon sa mga pagsulundan agud maproteksyonan ang publiko sa mga nagapanunto nga may pautang ilabi na sang madamo na dulaan na kan sa trabaho karon sumugod sa pandemya. Sa iyang Senate Bill 2287 o kanang Financial Products and Services Consumer Protection Act, tinutuyo sa senador nga palapdangon pa ang jurisdiksyon sa mga government financial regulators agud masakop ang tanan nga klase sang ginabaligya nga serbisyo kag produkto sa mga ginatawag nga financial service providers sa bilog nga pungsod. Sa idalom sang among hagna, gipagahatagan sang puder ang Bangko Sentral ng Pilipinas.
Securities and Exchange Commission, Insurance Commission kag Cooperative Development Authority nga magpatigayon sa nakaigong atikang sa tuyo nga maproteksyonan ang interes ng publiko pareho sang market conduct surveillance and examination, market monitoring, enforcement, provision of complaints handling mechanism, adjudication kapag himo sang nakaigo nga pagsulundan. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, kagiban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon Aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon radyo pagkolon nun kag negros sanon inyong pamatian Estasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon Aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita. Good morning, Liwat! Aksyon mo, nag-PM yun si Teacher Romela ay hambal niya. Siyempre, nalanada si Action Boy. Awa. Then, huya ko ginon eh. Nasigiya kita Action Boy. Kaya gusto niya makunong ma-meet si Action Dorel. Mapadala ko na siomay si Teacher Romela. Ay. Saan kayo ulat doon ko? Sa Saturday. Saturday. Magdulong mo si Mamel. Amo sir, taga-Saturday actually, kadulong si Mamelo. Sumunta ipadalaya lang ko na kay Mamelo sa Saturday. Mapadala sa glisa na magpadala na sa sinang panata ni Kwan. Panata ni Luing. Oo. Panata na ni Luing sa Baddo. Kada Sabado, no? Yeah, actually kasi simba si Ma'am Luing, pero ang offering ito aris. Ang offering ito aris sa aton. Ma'am Luisa Sa mga Carmelite sisters niya, daw nagdutay. Doon nagdutay, yung mga ginano, di sama na. Iwan kaliari doon sa... Sige. Ang iba na. Di may dugang, pag ina nga siomay, ginimo ni Goro sang bata ni Teacher Romela nga si Excel. Thank you so much!
Si Kwan gali, sino ganin eh? Si Father Efren gali sa Hong Kong. Ay, sa, wow, pang Hong Kong, galing imo nga beauty. Mano ka man imo yan. Nano, do. Belen Salaw, good morning man. Kag kay China Lin Inoy. Tiga China na ay. Abi ko tiga China. Basi eh. Quezon ga, tayo Ay, Quezon Quezon sa gali. City. Aha, Quezon. Basta ba nagbalik pa lang sa China? Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning mandra sa imo. Yes, good morning, Ma'am Elizabeth. Kay Henry Garaygay. Kag Diding Alojamiento. Hambal ni Ma'am Melos. Ay, di wow. Alam mo ba, tigin anad mo kami bimamo. Every Saturday, kagidya ka dolong. Oo, sige lang, Ma'am, Si Fermina Hinada. Good morning. Yes, good morning. Magkamukha si Ma'am Eden kag si Ma'am Dorel. Sa face mask lang. Sa face mask na namon. Huwag kang mag-alala, hindi kami magkamukha. Kaya ka Tagalog. Ate, sige. Nakanda ko kay Mamelos. Ma'am, balisan ko. Hala, na-pressure ko. Good morning man kay Joy Soberano. Si Kwan ko nag-practice na si Doc Mayo. Kumplituhon gini ni Doc Mayo. Pakitong, kitong. Sino ning angry react man? Sano na? Sa aton nga Facebook Live, uyapan ta ka joke. Joke ko lang kayo ka pang uyapa. Nakita ko lang may naglupad nga angry. Yan da kay balo ka iningaton nga portion nga mo nga commercial kita so Oo. Kasi naiinis sila sa ating mga commercialness. commercial kita pero wala city ko rin title so Gani, di man gani ang bako do kadugay gid. Sa una yung gagululutok ang aton yung ginagreet niya, hindi pa ta katapos greet subong yung gahulat. Gahulat nga may greetings nga ay happy birthday. May greetings nga magsulod. Aha. Yes. Good morning sa tanan nga taga Banwa sang Binalbagan gali no. Sa kay Ken and Beth sa may beach resort Nognog na sila ba naman Nognog. Nognog. Yes. Dila sa Binalbagan. Sila ni Ana Ken and Beth Estrella. Ni Ana sinuro niya Sunboy kaluyan mga bata ko magalabot mga abroad ning bata ya mo may Sweden ayun no basta mga abroad. Yung magalabot la kadto ni may chocolate ko. Wow! Chocolate kidya dayon. Mapapulian na sila be. Charot na. Gani kita sa natingala ko lang ako na abroad ganit chocolate. Oo. Habon pa gid Habon pa. ano to lang habon mo. Ano to yung habon mo yung agin ko ano kibot ako yung may habon ako. Ang balik kagawad sambal yan nagpabati ako no. Tinakulbaan na sila dani attorney Dag basta magpabati ka na. Haybot silingon ang 90% sina gapabati ija mga mangayop la. Way ko gani kabalo nga may mga habon ka mo galing. Naintindihan na nila. Hindi matay milis wala ko gani kabalo nga may mga habon ka mo. May mga stock na iya. Stock in reverse. Ano to yung nagulpi lang to siya nagdala habon niya man. Yes. Kaya nagpabati ako ng belated Happy Father's Day. Yes. 3 to tag shintong isa ha. Siling ni Balita shinto. ano ganito nga siling ni Dorel niya may ano to man salamat sa habon ni ko ay ang ako na niya wala ginhatag na Hindi, ano to man? Kaya greet mo si MJ Minerva ko no. Aha. Kaya abi mo Abi si Mimi. Oo, tapos nga ba may ara ko to habon kay Mimi wala ginatag ni Ide. Tanda na lain na siguro nga wala di na pakalain niya da bata ko na. Ano mo ay taga habon? Na sige ya kita. Pero nakakuha ka na ano ay. Nakakuha ka na ano ni gani ng strategy. Nagtuon lang ko si Imo. Na. Ay sa ako suli na. Ikaw lang mentoring system na ni Dorel. Morning da kay Mayor Markslen de la Cruz Good morning, Mayor. sa may Don Salvador Benedicto. Correct. Mayor morning da. Sige lang kay ma-text ko guro karon siya ay. Tawag Tawag. Hindi ma-text ko na nga manawag ko. Okay, good. Awa mo na yan, sakto. Kaya budlayin ko sa may mga meetings sa Balaya. Yes, Kada mo siyang palanawag. Text ka na kung pwede ka tawag. Perfect. Tapos magsilisi ka rin nga okay. Feeling ko nagduganay kami ni Maninoy guro ni Mayor Markslen ay. May ko ka basta niya sa ako niya dali lagit pre kay
Okay. Sige, siguro may namaninuyan kami guro nga daw dungan kami nga duwa. Understandables. Kay sige, basta ma-text ko karon bi kay Mayor. Pero doon ka 7:46. Daw kasi 7:46 na wala pa kami kabalik. Gani. Nagusakit ang likod ko. Naulat ko gid bala si Basi makabakasyon di bala sila ni Ma'am Van kag ni Doc Mayo. Kay pa-align ko ni nga akong likod. Mo na, perfect. Kaya sa chiropractor na sa doctor. Mapa-align. What's the menu for today? Anong gina-wave mo da? Anong menu? Dali Birthday blast mo na Aksyon Felix. Anong menu? Ay, birthday ba? Kag grilled pork chop. Bisaya nga manok. Ay, kay Anong long mong pork? Anong bang ano to bang Ross? Ay, karon na lang. Standby! Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:47. Sa detalye sa Balita International, ginanunsyo sa gobyerno sa US, hindi nila malamot ang target sining nga mabukunahan ang 70% sa mga American adults tubtob sa Hulyo 4 nga mukunta na ang adlaw nga nagkomemorar sa independence ng United States. Sina kay White House COVID-19 Response Team Coordinator Jeffrey Zients, sa piyak nga hindi malamot ang tuyo nila tubtob sa Hulyo 4 ang administrasyon ni President Joe Biden, anangin man dinalagon kung pagpangbakuna ang paghahamalan, bangot amat-amat na nga balik sa pre-pandemic normal ang ilang pungsod, kundiin nagnubo na ang infection rate. Sa aton naman nga foreign currency rate, ang US dollar 48 pesos kag 69 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 21 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 27 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, na diskubrihan ni Maxine Magalon ang painting sa likod sa iya amay nga si Francis Magalon, na samtang nag-shoot sila sa ato sa isa ka TV commercial. Ang artwork sa iya bana karon nga si Rob Manangkil. Sa Instagram rin post ni Maxine ang picture nila nga mag-asawa nga background ng painting, kag ang isa ka picture ang gikan sa ila TV commercial kag yara man ang painting. Ining ginbutangan niya sa caption nga Kaleidoscope World. Dito kag gin-share man ni Maxine nga istorya sa likod sa painting nga nagsiling nga it proved to me that God truly works in mysterious ways. Sa balita sa sports, ginpahayag ni PBA League Commissioner Willie Marshall nga nagpadala sila sa letter of intent sa National IATF sa pagbukas ng Philippine Cup sa Hulyo. Lakip sa sulat ginpadala among kung paano mas maayo pa ang blueprint nga gipatuman sa 2020 nga Philippine Cup sa bubble setup sa Clark, Pampanga. Nagapati si Marshall nga maghatag sang panugot ang gobyerno bago dura man sang may nagpositibo sa COVID-19 sa ginpatigan ni hinampang sang nagligad nga tuig. Balita Espesyal! Alright, happy Wednesday sa aton sining nga mga ka-aksyon. Kag happy birthday kay Aksyon Felix Campaniel Jr. Ay, junior na sige. Junior na siya. Okay. Happy birthday to you. Amo na saya. Ay, amo na. Ay, para long life. Kaya long life. 72 na siya daan mo. Oo. Kinanlash. Tiglan to 72 years man ang imo nga kwan. Yes. 72 Si amigo ko Arnel Estrada, good morning dira, kag Melissa Montinola, no? Van Prods. Sige. Okay na to, nakaprepara na to. Every color. Ano pa kung ginlawag ni Jo Marito nga kwan? Bamay ko na bamay. Bamay. Grilled pork chop. Grilled pork chop, Bisaya na manok. Bisaya nga manok. May ara man English kung gusto mo. Ano? Chicken. Chicken Bisaya. Visayas. Basta Visayas chicken. Sa kaning birthday ni Aksyon Felix mo halin ni sa udto. Way sa ka-start sa aga gina kinadlon sa bugtaw. Halin ni sa udto ta na sa gabi. Straight. Yes. Why kwan? Why gap? Mo na. Straight. Yes, perfect. Kasi sino naman boss birthday? Para sagad-sagad ang wallet, ay hindi makapagawa, wala kay kompleto na. Ano ka da, Dennis? Kagahod ko no. Makanta pa ko ganing, every color, every hue is represented by me and you. Nabasahan ko yung Kaleidoscope. Wala ka nakabalo, oh my goodness. Ano ganing kanta ni ng Wrecking Ball? Balo ko na hindi. I came in like a wrecking ball. Never hit so hard enough. Sige na, balita special na kay mga pulita.
Birthday ta. Ma-birthday ta, sige. Sa aton mga balita, special action boy, amo ni siyang continuation sa ato malang ligad naton. Galing kinagano to mo nag Father's Day special. So wala siya na continue. So may nag-PM gid sa akon mga tatlo gid sila mali i-continue ko no. Okay. Sa ano na? Mga interesante nga impormasyon nga dapat mong mahibaluan. Okay. Sa kalibutan? Yes. Pwede man kung gusto mo sa imo lang huna-huna. Dahil lang kay birthday man kuno sang nablos ni Larissa Ababa nga si Aizaw. Happy birthday, Happy Aiza! birthday, Aiza! Happy birthday to you! Woo! Okay. Lipot lang na iya kay Hubin pa ni si Aiza. Huben pa. Ang next action boy, diri sa atin sini nga mga dapat mamibaluan. Ang hottest chili pepper gali in the world, sobra kakahang gali nga Hottest. hottest chili. Yan na kita kakahang. Makapatay gali i-action boy. Wow. Tika may gusto ka patsyon, pakanon mo na lang. Ano na sa ngalan niya? Chili? Oh. Weapons grade, Dragon's Breath chili pepper. Okay. Hindi gali ang kuha ng mayroon ng isang galing sa Ilonggo. Hindi na ay kaya amo na nadigani na Hindi, butang. may nabala ko na sa Ilonggo ng marka Demonyo? Oo. Ano man? Oo, ano muna. Amo na. Basta mo siyang Ilonggo sa Basta mo na Dragon's siya? Breath. Oo. Or ng pusngasang dragon. Pusngas. Dragon's Breath. Pusngasang Pusngasang dragon. dragon. Grabe, no? Na kay makakos na siya kuno action boy sang anaphylactic shock. Burning your airways and closing them. Grabe no. Tinga sino man yung buong buka matao. Sino yung tampok tang kuloy. Hindi mo. Wala patay kasi na. Oo, gani man. Pero ang mga tao dahil lain na ilang nga ano ganun ang ibang masarangan nila yung perti kakahang mo. Oo. Pagaling ko na muna Goria Dragon's Yes. Breath mo. Pareho lang yung pusngahan kasing dragon. Oo. Hindi pusngan isang dragon. No, damo ko kilala hilig sa kahang si Lieutenant Abigail Donasco. Ay, Dugay-dugay daw piso na lang na iya pa imperno nga nakaon niya nga. Tingala. Akala mahilig sa kahang. Oo, very. Tingala ko daw kakahang siya kay. Na. Ako wala makaw ka. Talaka ba ilusot mo gid no. Next action boy sa Indonesia. Ang Indonesia gali home to some of the shortest people in the world. Shortest. Feeling ko dito ko dapat. Kita gali. Oh my goodness, I forgot you. Basi taga Indonesia ka? Kita. Naano ko man yaman. Kay based na siya action boy, global source na siya gani sa Telegraph 2017 gintunan ginagali Abi ko gani mga Japanese mo. Abi mo lang Mga Area Indonesian. base man sa pagtuon action boy. Ang aton din ginambal so mong base na sa pagtuon. Ang aton niya ginasugpo niya based on palagpat na yan. Based on our own hindi man puputang ila. Based on our own understanding. Abi ko ga saway na si JF tama na. Gihiyod na sa gihiyod. Ang next action boy, longest place name on the planet. Planet is 85 letters long. 85? Grabe ba? Basahon ko Tau matau hakatangi hakawaw tame. Sa Hawaii naman ay. Torori pukakapiki mau nga horono kapukay wenwa kita naho New Zealand. New Zealand. Tika mainta kaya sa. Ang nangalan sa ilang lugar? Oo. 85 letters long. This is the longest place name in the world, action boy. So magpakilala ka. Ida Aboso, Tomato, New Zealand! Ano mo na yung tingalan? Ano mo na yung man? Naka-bold siya. Nakabudlay mo na yan. Ang lain sinada ko mag-fill up ka forms. Oo, kululula. Lambot, di ba mag-fill up ka form? Ano na yung address. Imayaman, lambot. Lambot sa likod. Kaya wala space sa dalo mo na. Kisa kayo mga form daan, mga kwan man, mga ikit bala. Last action boy. 4 babies kuno gali are born every second. Every second? Oo. Sa bilog babies. na kakalibutan, based man na sa pagtuon man action boy. Kay may ara gid gali mga agency, mga company nga natala na magtuon sa amuna. Pero nearly 2 people die each second man action boy. So, kada segundo bata apat. More or less may apat, may tapos duwa may duwa patay. nagakapatay. Okay. Na mo action boy. So, hindi gali malayo nga pag-abot sa pila ka tinuig, daga double ang population. Tungod Based na sa imong math arithmetic. Okay. Oo. Dasa naman ang iban lapit na lang matapos. Sige. Ante di ala, good morning. Kay ihada ko Jocelyn Songko Media.
Sa Tarantunong Good morning. Pangluyo man sa barangay Sampinit. Yes! Kagawad Monica Prudente and Ma'am Mercy dira sa barangay Nanong nga Hinigaran. Salamat! Kagawad Ulay Abalahon, good morning man. Kay Sherilyn Oro Javier, kay Kapitan Jojo Malayang dira sa may barangay Kabog. Yes, Ario, happy Father's Day kay Kagawad Monica Prudente. Kung bisan late na, Paulino Felicissimo, Socortes Felicissimo, and RG Guanga, hambali na Maste Amore. Salamat. Si Sir Melili Oligo daw, wala ko kita sa bunga. Sige lang. No? Anyway, mga Aksyon, standby na sa Aksyon Hotline. Happy birthday, Luwata, Aksyon, Felix Campaniel Jr. Ang inyo dringan news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.